Mayong gabi, mga kauturan ko ay Kristo. Yaring atong tensyones para sa pagsulog naton sa misa antisipada sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Thanksgiving offered for the 76th birthday of Julieta Gabito last January 16. Prayer for safety and good health offered by Consuelo Fuentes, offered by Trongoy and Jamarcha family. Thanksgiving offered for the birthday of Marian Tahanlangit Bibit and Marinette Tahanlangit Tadifa, offered by Mrs. Ninita Tahanlangit. Thanksgiving offered for the gift of life of Joanne Argelio. Good health and blessings always. For the soul of Rosalia and for all the souls in purgatory offered by Mendote family. Para sa kalag ni Gregorio Junior, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Patria kag Ladasma family. Para sa kalag ni Mark Anthony, offered by Jared, Jeric, and Jennifer Capadocio. For the soul of Princess Ayesha, offered by Tauro and Biguna family. For the soul of Romeo Sr., offered by Azucena Tabuyok and family. Para sa kalag ni Salvacion, offered by Connie Dador and family. Para sa kalagdanday Pacifico, Adela kag Jerry, offered by Alan Hualde and family. Para sa kalag ni Gertrudes, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Virgie Pison and family. Para sa kalag ni Primitivo, offered by Jocelyn Capauan and family. Para sa kalagdanday Edgar, Rowena, kag Rubini. Para sa kalagdanday Leonardo Sr., Teresita, kag Leonela, offered by Alan Hualde and family. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family, Mr. and Mrs. Jesse Capauan and family, Miss Nilida Tamises and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Alex Kamangunan and family, Mr. and Mrs. Roberto Sayo and family, Mr. and Mrs. Anabelia Sayo and family, kag Mr. and Mrs. Gaylord Sayo and family. Ang debosyon sa Santo Niño, isa kabahin sang kabuhi sa mga Katoliko sa Pilipinas. Sa bagay nga isa ini kalabing dako nga reliyoso kag kultural nga selebrasyon. Ang pagsaulog nagapahanumdum sa aton nga ang ginharian sang langit ginabaton subong sang pagbaton sang mga bata. Ini wala ginapanag-iyahan kundi ginabaton niya may kalangkag, kasadya kag pagpasalamat. Kabay nga batonon naton ang ginharian bilang tanda sa pagigugma sang Ginoo sa aton. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palig magtindog ang tanan, kamagupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Son, your song, the soul.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga utod, nagabuylog kita sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa pagsaulog, siningkapisahan ni Senyor Santo Niño, ang Diyos sa imahen sa isa kabata. Ganagod mangintakus kita sa pagselebrar sa imbalaan nga mga misteryo, kilalahon ka ginulsulan naton anay ang aton mga sala. Tanan kita, nakakonfesar ako sa Diyos nga makagahom sa tanan. Kay sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mangheles ka mga santos. Kay sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa amin. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka sa amin. Maluoy ka. Maluoy ka sa amin. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa Diyos sa kahitasan, himaya, himaya. Sa Diyos sa kahitasan, Pagkaruta paghidain sa mga tao na may maayo, sinabubuo. Ginoong Diyos, Hari na langit mo, Diyos na Amay, makagagahon sa himaya, himaya, sa Diyos sa kahitasan, himaya, himaya, sa Diyos sa kahitasan. Nagadayaw kami sa imo, nagkakahimpulan kami, Nagasimba kami sa iyo, nagahimaya kami. nagpasalamat kami, bangos ang dakong kahimaya. Himaya, himaya, sa Diyos sa kahitasan. Himaya, himaya, sa Diyos sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong nga anak sang Amay, Ginoong Diyos, Cordero sang Diyos. Ikaw
Diyos sa kahitaasan, imahaya, sa Diyos sa kahitaasan. Sa ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing Jesu Cristo. bukod sa Espiritu Santo, sa Himaya sa Diyos na Ama. Himaya sa Diyos sa kahitaasan, Imahaya, imahaya, sa Diyos sa kahitaasan. Mga muyo kita, o makagahong mga Diyos, ang iyong bugtungan na kayara na sa ginsuguran, nagpaubos sa ikaw galingon bilang isa ka bata sa Nazaret, kanapaidalong sa pagtatap ni Maria kag ni Jose. Itugot ka magtuon kami sa iya sulundan, sa pagtuman sa imo kabubuton sa tanan nga bagay, kag sa nagaapin sa dignidad sa tanan, sa pagalagad sa amon kubos nga makauturan, nga may kaalwan kag malulo nga tagipusoon. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang mga tawo nga nagalakat sa kadudulman, nakakita sing dako nga kapawa. Nagapuyo sila sa duta sa mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginhatagan mo sila sing dako nga kalipay, ginhimo mo nga magmalipayon sila. Magahugyaw sila sa imo ginhimo, subong sa paghinugyaw sa mga tawo nga nagaani, ukon magpartida sila sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang gota nga nagapabugat sa ila, kag ang baston nga naghanot sang ila mga abaga. Ikaw, o Ginoo, ang naglutos sang pungsod, nga nagpigos kag nagpamintaha sang imo mga tawo, subong sang imo paglutos sadtuanay sa mga hangaway sang medyan. Ang mga botas sang nagpanggubat nga mga hangaway, kag tanan nila nga mga bayo nga nabulit sang dugo, pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata matawo sa aton, ang isa ka anak ginhatag sa aton, kag siya ang aton mangin pangulo. Pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Dios, amay nga wala sing katugtuban, amay sang paghidait. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Diyos. ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sang pagdaog sang aton Dios. Ang tanan nga katawhan bisan diin, nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Magkanta sing bag-o nga ambahanon sa Ginoo, kay nakahimo siya sa makatilingala nga mga butang, paagi sa iya kaugalingon nga gahom, kag balaan nga kusog, nagdaog sila. Ang tanan nga katawhan bisan diin, nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Ginpantala sang Ginoo ang iya pagdaog, ginpakilala niya sa iya mga pungsod ang iya gahom sa pagluwas. Gintuman niya ang iya saad sa mga tawo sang Israel,
nga may mapinadayunon nga gugma kag pag-unong sa ila. Ang tanan niya katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Ang tanan nga katauhan bisan diin nakakita sang pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sa kalipay sa Ginoo o bugos nga duta. Dayawa siya sa mga ambahanon kag mga paghinugyaw. Ang tanan niya katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sing pagdayaw sa Ginoo nga ginaupdan sa mga arpa. Magtukar kamo sa mga sunata sa mga arpa. Upod sa mga trompeta kag mga korneta. Maghinugyaw kamo sa tubangan sang Ginoo ang hari. Ang tanan niya katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga tiga-Efeso. Mga utod, magpasalamat kita sa Dios kag Amay sang aton Ginoong Hesukristo. Kay iya kita ginbugayan sa aton paghiusa kay Kristo. Paagi sa paghatag sa aton sang tagsa ka espirituhanon nga mga bugay gikan sa kalangitan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, ginpili na kita sang Dios nga mangin iya sa kay Kristo, agud mangin balaan kita kag wala sing kasawayan sa iya atubangan. Tungod sang iya gugma, ang Dios nagpatod nga daan nga paagi kay Hesukristo, kita mangin iya mga anak. Amo ini ang iya nahamutan kag kabubuton. Dayawon naton ang Dios tungod sang iya mahimayaon nga grasya. Ang iya ginhatag sa aton paagi sa iya hinigugma nga anak. Sa sini nga kabangdanan, halin sang pagkabati ko, nahanungod sang inyo pagtuo kay Ginoong Hesus. Kag sang inyo gugma sa mga tumuluo, wala ako maguntat sa pagpasalamat sa Dios tungod sa inyo. Ginadumdum ko kamo sa akon mga pangamuyo, kag nagapangayo ako sa Dios sang aton Ginoong Hesukristo, ang mahimayaon nga Amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam, kag magpahayag sa inyo sang Dios. Agod nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyo mga huna-huna mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa. Agod inyo mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo, kung daw ano kabugana ang makatilingala ng mga panublion nga iya ginsaad sa iya tumulong. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Paniyag magtindog ang tanan. Ang pulong sang Dios nangintaw, kag ang tanan nga nagbaton sa iya, iya ginhatagan sing kinamatarog nga mangin anak sang Dios. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo, Ginoo.
Sa sadtong tion, nagpalapit ang magintuton-an ka Jesus ka nagpamangkot. Sino bala ang labing dako sa ginarian sang langit? Gintawag ni Jesus ang sa kabjutay nga bata, kagipatindog siya sa ila atubangan kanang siling. Dumduman ninyo ini, kung hindi ka mo magbaylo, kag mangin kaangay sa magamay nga mga kabataan, hindi ka mo makasulod sa ginarian sang langit. Gani ang nagapaubos ang kaugalingon, kag mangin kaangay sining jutay nga bata, among labing dako sa ginarian sang langit. Kag ang nakabaton sa kasubong na sini, jutay nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Magandam kamo nga hindi ninyo matamay ang isa sining magamay nga makabataan. Nagasiling ako sa inyo nga ang ilang mga anghel sa langit, yara permi sa atubangan sang akon amay nga langit nun. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagkaya sa imo, Ginoong Jesucristo. Hinigugma nga mga utod, maayong gabi, kag happy fiesta sa iyong tanan. Tidamo subong fiesta sa palibot, nasa buwas, fiesta sa Villa, kag fiesta man sa Tigbawan. No? Tipili na kamo sa inyo nga pamistahan kung may paryente kamo. No? Hinigugma nga mga utod, kung madumduman naton, ang aton istorya nagapahayag nga ang imahin sang Senyor Santo Niño nag-abot sa aton pungsod sang tuig 1521. Sang pag-abot ni Magellan apang sa masubo nga kapalaran ti wala na siya makabalik sa Espanya bangod kay napatay siya, no? Kag sa ulihi mga ibutang naton mga dira na yon sa sobra 40 ka tuig ang naglipas, kag pagkatapos nag-abot naman ang isa ka grupo sang mga Espanyol sang 1565. Kag sa Cebu, ang isa ka soldado nakadiscover nga maimahin sang Senyor Santo Niño nga ginasimba o kon ginahalaran sa pangamuyo sang mga Cebuano. So ginapatihan nila nga ining Senyor Santo Niño amo ang Santo Niño nga ginregalo ni Magellan sa tong siya una nga nag-abot kag may mga una nga gibunyagan bilang mga Kristiyano. So buot silingon, sobra sa 400 ka tuig. Masulod sa 500 ka tuig. Ang Senyor Santo Niño nangin kabahin sang aton nga pagtuo. Kag sa aton nga panahon, ining Santo Niño, isa ka bata, apang harianon ang yapanapton, padayo naton nga ginakilala, kag ginapatungdan sang aton debosyon. Tihinigog mga utod, ang pamangkot nga ang may Senyor Santo Niño, nga ang may imahin sa kasubong sini. So sa istorya, sang sining mga tuig 1500 dito sa Europa, uso ang natawag naton inaway. Sa bagay nga wala na gani sila sang duta nga panag-iyahan, amo ina ko nga ang iban nga pungsod ilabi na gid ang Espanya kag Portugal naghimo sa nga tawag naton ekspedisyon agod nga siya sa aton no kun tawon kung may iban pa nga duog nga pwede nila masakop, no? Kaya mo na kita nangin colony sang Espanya, no? Nangin kabahin kita sang ila nga paggahom sa sulod sa mga 300 ka tuig, no? Kaugali nga ginbuslan sila sa mga Amerikano. Pero enough
of the history. Ang punto amo nga tungod kay sobra nga underline sang gahom, ang gahom ginagamit sa pagdominar sang iban nga mga tawo. Amo inakon nga ang naghimo sila sa isa ka imahin nga harianon apang sa imahin sa isa ka bata. Agod nga ipakilala nga ang poder wala dapat nagagahom kag nagaulipon sa iban nga tawo, kundi ang gahom ginagamit sa pag-alagad. Tigani, isa ini kapanawagan sa aton nga hindi naton pag-abusaran ang aton gahom. Amo ini ang isa ka ginapatimaan sang Senyor Santo Niño. Hinigugma nga mga utod, bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit ha. Sa aton nga panahon amat-amat nga nagalain ang aton nga paglantaw sa Santo Niño. Imbis nga sundon naton ang iya nga panimuot, nga halimbawa panimuot ka bata nga mapainubuson, matinumanon, mapinatawaron, no? Kaya ang bata iya away subong dugay-dugay bugnuhanay naman, no? Kita nga mga hamtong mag-away kita, balo naton tubtub sa pansyon, no? Yung mga bata iya hindi, no? Kaya mo nitali nga panimuot ang luyag naton nga maangkon, no? Tinigugma nga mga utod, no? Huo imahin sa isa ka bata, no? Nga amuning dapat kapagamit naton sa aton nga puder, no? Puno sa pagpaubos, hindi ang pagpamintaha sa iban nga tawo. Sa bagay hindi natin paggamiton ang Senyor Santo Niño nga daw anting-anting ukon pampaswerte, no? Kaya kumbaga mo sina nagahulog kita sa tawag naton materialismo. Inigong nga mga utod balaan naman naton kung kaisa kung magdamo naton manggad nagataas man aton bugal, no? Nagatikalon man kita. Purya lang sa wala ng tikalon nga nagmanggaranon, pero may tendency gid, no, nga do hindi kita dali-dali malihog o kung mapangabay kung may ara na kita, no? Kaya nga aman hindi na Dios ang aton ginasaligan, kundi ang manggad nga ginhimo naton nga Dios. Di mga utod ang Senyor Santo Niño hindi pampaswerte, kundi imahin kag sulundan sang aton panimuot. Sa santos nga ebanghelyo aton nabatian sining sa aton Ginoo, ang nagabaton sa kasubong sining jutay nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Nga aman ano ang bata? Total dependence to the adult. No? Ti amo ni dapat panimuot naton sa mahal nga Dios. Ang aton total dependence sa mahal nga Dios, nga wala kita nagasalig sa aton manggad o kung abilidad, kundi ang aton ginasandigan, wala liwan, kundi ang mahal nga Dios. Kag amo ning simbolismo, kung nga ang may globo, ang aton Santo Niño, nagapatimaan, nga sa iya kamot, secure kita. No? Kung nagasalig kita sa iya, kita may kapaturan sa aton kabuhi. Hinigugma nga mga utod kabay pa ang Senyor Santo Niño mangin aton padayon nga huluwaran sa aton panimuot. Nga kabay pa magpanimuot bata kita, hindi nga bata-bata. No, ginasulit-sulit ko ni. Kaya nga amal pwede nga tigulang na kita pero daw bata-bata pa kita magsunggod mo. No? Ay abi nyo budlay magsunggod ang tigulang, no? So, gid sang isa namon ka upod nga pari, siling niya, sinanay ko magsunggod, ba daw masiding ka nga bata gamay, no? Kaya nga akong kaisa, nagapangayo sa niya to, taga-itabi to kwarta, no? Di ko magsiling ang pari nga nay, daw lang alangid ko, subong kay daw wala pa ko sang kwarta, no? Dayon sa bat sang iyang nanay na muna kay kung tigulang ka nakagwala ka na balas ng obra, di wala ka na pulos, no?
pakonsensya effect, no? Tiya mo na nung kung panimuot nga bata-bata nung ano dayo naton sunggod, no? Tinigog mga utod hindi. No? Sundo naton ang panimuot sa Senyor Santo Niño. Isa ka bata nga may total dependence sa mahal nga Dios. Openness to what is happening. No? Nga puno sang paglaom kapag sali. Puno sang pagpaubos kag handa magpatawad. Magtindog ang tanan. Baguhon naton mga utod ang aton pagtuo ng gasiling kita. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iya anak nga bugtong aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansan sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga utod sa pagsaulog naton sang piyesta sang Senyor Santo Niño, mga muyi kita sa langit nga Amay, ngaya kita kahamutan bilang iya mga anak. Ipangamuyo man naton ang mga kabataan, agud bendisyonan sila sang Dios. Ang aton sabat, Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Kabay pa nga ang amon debosyon sa Santo Niño, maghatag sa amon sing inspirasyon kag kusog, nga ang regalo sang pagtuo kay Kristo nga amon nabaton, amon man iambit sa iban. Nagapangamuyo kami. Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Kabay pa nga ang mga bata nga biktima sang kaimulon, pag-abuso sexual, droga kag kapintas, makakita sing bulig gikan sa gobyerno, simbahan kag mga non-governmental organizations. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Sa pagselebrar namon sang Pontifical Missionary Work of Holy Childhood, kabay pa nga pukawon sa mga ginikanan kag mga manunudlo ang interes sa mga kabataan sa misyon, agud nga sila magpangamuyo kag maghalad sing maayong nga hilimuon kag sakripisyo para sa misyon. Nagapangamuyo kami. Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Sa pagsaulog namon sang semana para sa paghiliusa sa mga Kristiyano, kabay pa nga makakita sing katumanan ang pangamuyo ni Kristo, agud nga sila mangin isa, kag para man sa mga Kristiyano nga ginahingabot, kabay pa nga maaguman nila ang dako nga padya para sa ila gikan sa langit. Nagapangamuyo kami. Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Para sa amon mga utod nga nagtaliwa na, labi na gid ang napatay sa linghod nga edad, kabay pa nga magkalipay sila sa himaya sang Ginoo dito sa langit. Nagapangamuyo kami. Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban, upod man ang aton personal nga intensyon. Nagapangamuyo kami. Ginoo, dungga ang pangamuyo sang imo mga anak. O Dios nga amo namay, pamatii ang amon pag-ampo. Kabay pa nga batunon namon ang imo ginharian nga may kalangkag sang isa ka bata. Kag sundon namon permi ang imo pagbuot. Ginapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Panginoon magtindog ang tinga. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kang inyong sakripisyo. Mahamutan nun ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batulong ta sa ganang sakripisyo sa mapakamot sa kadayawan kami ang sa iyang ngalan sa tunuman kapasalanan sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga among tagtuga, ginaalad namon na mga dulot ka tinapay kag bino, sa pagdumdum mo sa iyong bugtong anak nga nangini sa kabata, himuang nga amon mga dulot mangin iya sakripisyo, siya nga nagdala sang patawad kapag idait sa kalibutan. Ginapangayot namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangay gid, iko kagapos lanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan nga kabuhi siya sa gihapon upod sa imo dira sa imo himaya, si Kristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bag-o nga paagi, sa makatalanhaga nga misteryo nga amon ginasaulog karon nga adlaw. Bisan pa nga wala siya, bisan pa wala si may makakita sa iya himaya subong Dios, karon makita gid siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pa ang mga panahon. Apang karon nga adlaw natawo siya sa panahon sa pagtingob sa tanan nga mga tinuga sa idalom sa iya pagdumalahan, sa pagpatindog sa mga napukan, sa pagtuytoy sa mga katawhan nga nabihag sa sala, pakadto sa imo langit non nga ginharian. Gani upod sa mga anghel sa langit, nagabansag kami sa imo himaya nga nagasiling. Puno ang langit kagadutan sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Hosana sa Kaya unang nagkapalit sa ngalan sa Ginoo, hosana sa Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya iningin panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini, ka ini among ako lawas nga igatugyan para sa inyo.
Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintotonan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kainiha mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Cristo namatay, si Cristo Ganiyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaunog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang masimbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma pod sa amang Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kasatanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sa nangamang katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yadali karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santo sa nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa mga makagahom, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kikan sugo sa ato manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno siging tudlo sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligon na kami sa tanan nga mga palaliban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Na magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong masimbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa, ikaw nga nakabuhi kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yalagi hapon sa iyong tanan. Kagyaraban sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Mga utod, diyari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takos nga magsulod ka sa akon pulian, apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita. Bumahigog maon nga may. Imo kami ginbusog sa bangkete sa kadungganan sang batang na tao sa Beren. Nagaampo kami nga magtubo sa kaalam kag subong man sa pagtuo kag sa mga buhat sa paghigugma. Agod nga imo man kami mahamutan. Ginapangayo namin sa imo pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Palig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Bukas nga adlaw, kita magasaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. So gani, dito sa itong parokya, mayroon kita sa regular masses. 5:30 a.m., 7 a.m., 8:30 a.m., 10 a.m., 4:30 p.m. kag 4 p.m. kag 5:30 p.m. Kag mayroon kita sa religious sadsad dito sa ato parokya buwas alas 3 ang takna sa hapon. Kag subong man sa masunod niya Sabado sa gihapon padayon ang aton niya Santos nga misa diri sa aton chapel. Kag mag-officiate sa misa naton ang pari naton sa aton niya parokya. Kag pagkatapos ining aton niya Santos nga misa, pagkatapos ng final blessing ni Father, magpatigayon kita sang short devotional sadsad. So gani sa mga imahin ninyo ni Senyor Santo Niño, uyatin ninyo pagkatapos ng Santos nga misa kay bayaw ninyo para sa aton niya devotional sadsad. Kag aton pangayoon kay Senyor Santo Niño ang aton niya mga petisyon, ang aton mga pangamuyo, iyan po naton kag pangayoon sa kay Senyor Santo Niño. Madamong kasalamat. Palyag magtindog ang tanan. Siguro mas maayo gid nga antes naton ang aton Santo Niño isadsad, aton na i-bless. No? So pagkatapos ng aton final blessing, ang tanan nga may Santo Niño dalon diri sa tubang, agod nga ipangamuyuan naton kag bendisyonan. Tapos sina magahimo kita sa aton nga religious sadsad. Ang Ginoo yara sa inyo. Agyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng Santos nga misa. Salamat sa Dios. Ang may mga imahin, parihog mapalapit diri para sa bendisyon. Reinforce, O Lord, with your blessings, these tokens of our devotion and piety, these image of the Señor Santo Niño. Loving Father, may our devotees of this age of prayer help us attain eternal life through Christ our Lord. Amen. Pagkatapos ini, magpabili lang na sa inyong mga ginatindugan. Kaya magahiwat kita sa malipot nga devotional sadsad. Viva Señor Santo Niño! Viva! Ibayaw ninyo ang inyong mga imahin. Para sa mayong lawas
sa aton kasimanwa ini para sa kaluwasan sa bugos naton nga barangay, Pitsenyor, para sa paligyon sa aton bilog nga komunidad, Pitsenyor, para sa kinong kagataway sa aton kalsada, Pitsenyor, para sa karagan sa aton mga opisyales, Pitsenyor, para sa kaalam sa aton mga lideres, Pitsenyor, para sa proteksyon, batok, bisan sa anumang kalamidad, para sa madasig nga pag-ayo sa mga nagamasakit, Pitsenyor, para sa mga iyong das damlag sa aton kabataan, Pitsenyor, para sa proteksyon sa aton mga pamatanon, Pitsenyor, para sa malawig nga kabuhi sa aton katigulangan, Pitsenyor, para sa pagkaon sa lamesa sa kada pamilya, Pitsenyor, para sa aton mga luma kay mga trabahador, Pitsenyor, para sa pagasenso sa aton magagmay nga negosyo. Pitsenyor, Pitsenyor, para sa kanino sa aton tubig kag palibot, Pitsenyor, para sa karagan sa pag-eskwela sa aton kabataan, Pitsenyor, para sa mahulukid sa aton mga kaingon, Pitsenyor, para sa paglambo sa aton pagtuo, Pitsenyor, para sa aton maestra kay mga manunudlo, Pitsenyor, para sa seguridad sa aton tagsa kapanimalay, Pitsenyor, para sa nagapangita sa maayong nga trabaho, Pitsenyor, para sa pag-iupot sa bukos nga barangay, Pitsenyor, para sa pag-amling sa aton palibot kag kinaiya, Pitsenyor, para sa pag-agon nga selebrasyon sang tinagyan, Pitsenyor, para sa pagpatawad sang aton mga sala, Pitsenyor, para sa pagubay sang aton tagsa kadalan, Pitsenyor, Viva Señor Santo Niño! Viva! Viva! Happy Fiesta, sinatanan! Madamong kasalamat sa pagpupod sa aton nga devotional satsat. Daso naman nga tuwigan.